Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Yari ang Balita Badat Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:46. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Balita Badat Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Rex Canton, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Ika-26 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Kamusta nga itong sining mga kaaksyon sa sining udto?
Samtang panyaga ng iban sini nagatimo-timo na sang ila pala niyagahon ng iban wala pa. Kay wala pa maluto kuno kagway pa hikutar ang palanyagahon, no? Welcome na diri sa ato sa nga pagpangalagad. Tubtob kita sa Taglauna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sini nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sini nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang aton sini nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sini nga palatuntunan. I-like lang lihog ang ato sini nga Facebook page ang Aksyon no Radyo Bacolod. Palihog lang like kag share man da kung may time kag kalakip man nga lihog ta bisita sa aton sini nga Facebook Live ang Aksyon no Radyo Bacolod kag sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Kay dirata isayran mga balita nga nagluluntad sa sulod sang 24 oras. Kalakip man nga data makita man ang mga live video, ang mga balita, kalakip man ang mga programa sa Aksyon no Radyo Bacolod. Kamusta nga itong sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kabaranggayan kag kasudaran, oks lang. Sining mga inuras kung hindi oks pa okihon tagid. Sa mga banwa kag syudad naman sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side, kalakip man sa aton sining nga mga kaaksyon sa bugos nga regions. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantun. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial iga balita ni Aksyon Marlon Hinovia. May kangtanan sa public hearing angot sa pagtinlo sa mga suba sa banwa sang Ibi Magalona, ginpatigayon subong adlaw. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Councilor Ramos nagklaro nga may pila ka mga rota sang tricycle ang ginatugutan nga magbiyahe sa mga national road bangod may ordinansa. Isa na dira bata, country homes, kag iban pa bata tulo pwes nga side kag tubtub guro sa malabutan sang nakobre sang Bacolod nga mga national highways sarang maka laday ang mga tricycle. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa 15 ka mga pulis na destino sa BCPO headquarters pasado sa body mass index matapos ginpatigayon ng inspection. Sa Nukpo naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Brian Morden, truck versus motorsiklo, duha patay sa banwa sang Binalbagan, Kaina. Sa patrol naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba. Duha na ka mga foreign vessels nagabot sa baybayon sa Bacolod, mga crew sang barko wala pa ginpanugutan nga magdungka sa Bredco suno sa Bureau of Quarantine. Balita naman sa kay Aksyon Artay Hopon sa special assignments. Ginaproponer nga 30,000 nga bonus sa mga empleyado sang Seneco. Wala pa maaprobahan 7,000 pesos. Nga una ginhatag ang kabahin lamang sang ginpermaan sa o kung ginpermaan nga collective bargaining agreement. Balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Percival Villamor sa aton sininga. Pagpangalagad 5 ka mga barangay sa banwa sang Valladolid na tala na ideklarar nga drug-free. Sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, 2 ka mga
Biktima sang aksidente kay naman sang aga sa banwa sang Manapla. Samtang sa balita naman sa nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, 445 ka mga Pinoy gikan sa MV Diamond Princess nagabot na sa pungso. Kag travel ban sa South Korea ginatun-an na sang gobyerno. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton siligin pang headlines mabatian sa dili ginamang madugay diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB, mahina ang kalaban. But before sinadre kita nayho sa ginapabot gid sang tanan ng resulta sang una nga draw sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Miyerkules, Pebrero 26, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 1 kag 24, liwat 1 and 24. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo bakulog man sa gihapon padayon Aksyon Radyo bakulog saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radyo
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kalintangan, responsa. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:01 na nga oras, 12:01 na mga kaaksyon. Sige, samtang nagatimo-timo ng halos kalabanan ni salyadahon ta mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. But antes sini sa imo sini nga pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang nagatinlo sang imong mga dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man na nagabulig panubo sang imong blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag-DTX 500 capsule na kamo. Mabakal sa masuki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag mabakal man na online kag pag-deliver sa inyong apuluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 na nga oras. Sining bahin naka-standby na si Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Mga balita nasyonal, unahon tani parte sa 445 ka mga Pinoy gikan sa MV Diamond Princess. Nagabot na sa Pilipinas kag travel ban sa South Korea, ginatunan pa sang gobyerno. Alin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News.
News Center Report. Action Radio News Center Report. Yari ang balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Dorel Cabato. Mayungod to. Yes, Action Rex, may to kag sa aton man yung mga tagpalamati. Balita kita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Sa karon nag-abot na sa pungsod Pilipinas ang mga Pinoy nga gin-repatriate gikan sa MV Diamond Princess dito sa Japan. Una nga naghugpa sa Clark International Airport ang eroplano sa PAL nga may sakay nga 309 ka mga Pinoy las 10:15 sang gabi. Sakaman sa eroplano ang duha pa ka mga miyembro sa repatriation team gikan naman sa Department of Foreign Affairs o DFA kag apat ka miyembro sa Health Response Team gikan naman sa Department of Health. Ay kaduha nga eroplano sang PAL nga may sakay naman sang 136 kag anom ka mga tinawo sang DFA kag DOH ang nag-abot naman sa Clark las 12:12 sang kainas sang kaagahon. Lunsay naghugpa sa Haribon Hangar ang duha ka eroplano kag pagkatapos ginsakay ang maini sa bus kag gindulong na sa New Clark City sa Kapas Tarlac. Kalakip man sa gindala sa New Clark City ang tanan nga miyembro sang team gikan sa DFA kag DOH amo man ang mga crew sang PAL agod magpaidalom sa 14-day quarantine period. Samtang ginatun-an sa karon sang gobyerno sang Pilipinas kung magapatuman sang travel ban sa South Korea matapos ginpasaka na sa highest alert ang kaso sang COVID-19 sa amuya nga pungsod. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, crucial ang paghimuon nga pagsinapol karon nga adlaw, Pebrero 26 sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease para sa istoryahan kun bala kinahanglan na nga ilakip ang South Korea sa travel ban bangod sa padayon nga pagdamo sang amuya nga balatian. Mayara na sang 893 ka mga nagpositibo nga kaso sang COVID-19 sa South Korea matapos makarecord sang panibag-o nga 60 ka mga kaso nakaligad lamang ang 24 oras. Te bangod dire ginabisuhan sa Department of Health kon DOH ang mga Pinoy nga likawan anay nga magpadulong o kon magbiyahe sa South Korea, partikular sa Daegu City kag Cheongdo nga may pinakamataas nga kadamuon sa nga COVID-19. Sa dinto nga lugar? Sa Daegu City kag Cheongdo. Sa South Korea action. Sa Cheongdo lapit na sa Tsinghua? Amot lang siya direct sa Tsinghua. Pero duha lang di ka lugar sa South Korea? Duha lang. May pinakamataas. Pero may mga lugar nga may nag-positive. Mayara nga positive, mayara yes, tag isa kabilog, tag duha. Pero may pinakadamo gid. Pero pila ng South Korea karon? 893 ka mga positive nga mga cases action Rex. Yes. So ginabisuhan ang mga Pinoy nga maid-id gid nga bantayan ang sitwasyon sa South Korea antes man magdesisyon nga magbiyahe sa amo nga lugar. Liwat naman nga nanawagan si Health Secretary Francisco Duque III sa publiko nga hindi na magamit sa nga face mask bala kung wala ka man lang sa balatian. Kay suno kay Duque, importante nga mas pabaskugo naton ang ato niya nga immune system kag pagpabilin nga katinlo man sang lawas. Samtang ma-update lang ko sa COVID-19 nga death toll naman Action Rex. Kay man sa nakaligat nga 24 oras, 52 ka mga panibag-o ang kadamuon sa nagkalamatay gikan sa China bangod sini nga COVID-19. Ini ang pinakamanubo nga kadamuon sa nagkalamatay nga na-record sa China sa nakaligad yang 3 ka mga kasemana. Sa karon, 2,715 na ang death toll sa China kag mayara sang 49 ka iban pa nga napatay naman sa mga apektado nga mga pungsod. Sa Iran, 16 dito nagkalamatay, sa South Korea 12, sa Italy 11, sa Japan 5, lakip ng 4 ka naghalin sa Diamond Princess o kon MV Diamond Princess, isa man duha ang napatay sa Hong Kong, isa sa Taiwan, isa sa France kag isa sa Pilipinas. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato, mga balita nasyonal. Pero do ka budlay no? Kay South Korea, damo man di mga Koreano nga daan sa aton di. Kalabanan South Korea pagikan
Ay, don't know kung ano pagtatarnis ang aton sa nga gobyerno parte sa coronavirus. Matapos ang balita ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center, kadtuan tang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa subo-subo maniod, duwag ang nagkalamatay. Sa banwasang Binalbagan, kay inaaga pa, motorsiklo, nagbunggo sa isa ka truck. Sus. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden. Gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Aksyon Brian. Aksyon Brian? Oh, nawala siya. Daligid lang mga ka-aksyon, ha? Ora na. Oh, go ahead na. Rex, on the spot patay ining mag-abyan matapos ngayon sila ang na-aksidente dira sa may barangay Paglaom, Banwasang Binalbagan kay na mga alas 6:45 sang aga. Ang mga biktima diri kilala sa kay Oconsanday Edeco Cormanero, 38 anyos, kag Pasio Jimenez, 36 Ano to ngalan to? Si Ede? Ede Cormanero. Ede Cormaneros? Yes, Roro. Cormanero lang. Kagang Isaya? Kag si alias Pasio Jimenez, pagid lamang Action Rex. Taga-dinis la ko no Action Brian? Taga Sitio Kabanbanan, Barangay Libakaw, syudad sang Himamaylan, Action Rex. Okay. Oo, ang driver sa truck diri kilala sa kay a certain Joy Valente, pagid lamang, edad, legal ang edad. Nagapuyo naman ni sa Barangay Mambagaton naman niya, syudad man sang Himamaylan, Action Rex. Base sa investigasyon sang Binalbagan PNP sa pagpanguna ni Police Major Fernando Somlingo Jr., ang motorsiklo nga ini nagatravel from north to south, kag ang truck naman niya from south to north, Action Rex. Ini mag-abyan, halin ini sila nga na miesta sa Sitio Kaingin, Barangay Inclaro, Banwasang Binalbagan. So medyo nakapulaw Action Rex, kag mapauli na kuntani sa ilang siring puloyan ining duha. Paglabot sa lugar sa na-aksidentihan nila, medyo curve ang dalan, medyo likuon, naglalapaw ini sila. Kag dito, bumunggo sa atubang gid mismo, sining truck Action Rex. Dira mismo nagkalalampo sa ilang sining mga kalawasan, tinagapati sa Somlingo ang ulo, gid ang mga patalo sining igo kay wala man sang mga helmet, sining nasambit nga mga biktima. Ano niga pundo ni ang truck Action Brian? Sugat tanay sila Action Rex. Sugat tanay sila. Ga-travel ni sila nga duwa, galing ining motorsiklo, naglapaw ni sa piyak nga linya. Nag-agaw kay kurbada mo. So, posible sulo kay Somlingo, manasig-dasig ang padalagan, wala makontrol nga hindi maglapaw sa dalan, tinidto lumapo sa piyak. Sugata, yagid ang padulong man nga truck Action Sa Rex. tunga-tunga gid sang ulo sinisang tracking nagigo ang motor nila ho. Actually, pumilit lang ning nagadala ni Guro ay. Ang nagadala, pumilit ni. Ang isa medyo natapos Action Rex. Wigit. Oo, Layo tapos, pa actually ang yudyuran sila. Gamay man lang ang pag-yudyo, gili kang impact Action Rex, kuso hindi na tama. Okay, buinas lang gani, kaya ang padalagan sa ning truck ini, medyo nagbahar siya, kay likuon man mo. Kung tulutadlong ang dalan, tidasig man dalagan niya, posible nga nagsululuhot panisla sa idalom pagin sa truck. Pero motorsiklo, kung nakitaan sa litrato, tada, way kahalin sa idalom sang Gani, pumilit lang. Rex. Kating isa ang nagadala siguro ni. Yes, nagadasok ka mo ni si Eddie Action Rex, nadasok kita sa dalom mismo. So, gidala sa ospital, way naman, gindeklara ini, nga nagkalamatay gid sila. Ari si Somlingo angot sini. Actually, yung dump truck na kung sa diin na empty ini siya, heading to north, no? Heading north. Then, yung motorsiklo nga may sakay na tuwa, kung sa diin na traversing south sila. Nabungguan na ini sila sa lagpas ng paitay na natin din sa Himamaylan, pero hindi parang na siyang sa Barangay Paglaom, Binalbagan. Kung sa diin kaot, isang motorsiklo ang linya sang dump truck. Okay. Ano na sir, curve ang area?
area? Yes, sir, kurbada ini siya. Bali na may yellow orange lane siya. Bali na hindi ka pwede mag-overtake na sinigay na kay kurbada ini siya. So, meaning ang motorsiklo, sir, may gin-overtakean sila? Wala man siya, pero nakaon niya siguro kay ini sila. Accordingly, halin ini sila sa piyestahan. Kung saan din nag-attend ng piyesta din sa sityo kaigin na barangay Claros din sa Binalbagan. Din nakapaulit na sila mag-diretso tanis paulit sa lugar dito sa Nakabanbanan, sir. Oh, sir, inyong duha, sir, on the spot, sir, no? Yes, sir, on the spot ining tuhagin. Ano mga fatal nilang igaw, sir? Nabunggugin ang ulo nilang kalawasan din sa bumper, sa tunga-tunga sa bumper ang dump truck. Kung sa tingin na kung makita mo ang dump truck na impounded direct sa police station natin is nag-open din ang ulo kag pati dalong mga parte. Grabe yung impact sila. Wala sang mga helmet, sir? Wala gid, sir, wala. Nagtalalabot pa sila, sir, o kung nag-ululungot na sila sa may ulo? Ang unang impact kalin sa unang impact diri sa site wherein una ini ulog ang upot niya, then parang na yut pa siya pakadto dito sa unahan, mga away from the site of impact, mga more or less 21 meters pa, sir. Wow, ang angkas, sir, ang angkas. Ang driver sa motor. Oo. Action Rex mo nang palayag ni Sumblinggo, na yun sila gali Action Rex 21 meters tong namuno niya. So muna posible pagid ang rason kung nga nagtalatamaan gid sila nga duha. Ang driver si Action Rex ara naman sa custodial facility subong sa Binalbagan PNP. Ginahulat pa ang desisyon man sa pamilya kung mapariglo sila ng sitwasyon, pero ang tawag sila subong sining duha biktima na suspect pa kay sila man na nagtabok o kung nagtabok sa piyak nga dalan kung nga nakabunggo sila. Action Rex may araman sa manapla kaina ari mag-amay man iniho pakaronan ko lang ning manapla kay naka-standby si Action Roger Gotib. Yes, Action Rex sa mag-amay niya, pero hindi magid lubha nila nga sitwasyon, magluwas lang sa kalaggasgasan sila. Action Rex. Balita gikan sa Nokto Action, Brian Morgan nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amo na kung kaisa kung nagadala sang motorsiklo paghalong gid, doble gid nga paghalong, no? Kung siling nila kung nagahalong lang ang kada isa, way gid diferensya, way gid sa matabo nga pag binungguan ay sa dalan, pero kung mansig-mansig man lang kung kaisa, muna kung kaisa kung naghalong ang isa way naghalong, matabo gid ang wala gid ginapaabot nga aksidente, pero kung naghalong kada isa, hindi gid matabo ina, no? Sige, salamat gid Action na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action na Brian Morden, kantuan tang balita sa Bacolod City Government Center. Nag-standby si Action Dale Salazar. Ini may kang tanan sa palayag ni Councilor Dindo Ramos. Nagklaro nga may pila ka mga rota sang tricycle ang gintugutan nga magbiyahe sa National Road bangod may ordinansa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang countdown sang report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex, kung maobserbahan natin dira sa may portion sang circumferential road dira sa may Bangga Corre Tubtub Lopez East, may mga tricycle nga nag-biyahe. Action Rex ang Bangga Corre Tubtub diri sa may Lopez East nga area. Action Rex makabig ang circumferential road, isa sa mga 13 ka mga national roads diri sa may syudad sang Bacolod. Sang gincheck naton si Bacolod City Councilor Dindo Ramos, suno siya hindi ni mga makabig illegal ang ila sining nga pagbiyahe, apisar nga may memorandum maging papanawag ang DILG nga mga tricycle hindi pwede maka-traverse o kung maka-pick up mga pasahero kaga makabiyahe sa mga national road sa bugos nga Pilipinas. So kay Councilor Dindo Ramos, may kin-author siya before nga tricycle, comprehensive tricycle ordinance diri sa mga syudad sa Bacolod Action Rex nga nagahatag sa ila sang otoridad poder kag legally makabiyahe sila sa mga national road,
makalabay action Rex. Bangod suno siya, may mga national road kita diri or lugar sa Bacolod City nga hindi bala maserbisyuhan or malabyan sang public utility jeepney o kon PUJ nga ginatawag. Rason suno siya ginatagal ni sila sang oportunidad para ang tabo hindi man mabudlayan nga lawig ang lakton bangod wala sa mga PUJ o kon sa lakyan nga nagalabay action Rex. Magluwas dira sa area sa Manga Corridor Lopez East suno siya pwede man makabiyahe tricycle sa pila ka mga national road diri sa Galing kay ang halos nga mga circumferential tanaw wala gid sa nagabiyahe nga except lang dira sa Banga Cori down to ano na yan, Dumanan nga area na ni Actiondale. Pero ang halin sa Banga Cori going to Barangay Bata mayara nga nagabiyahe pero daw isa duwa lang kabilog sini nga mga salakyan daw nadula na ganing Bata to Lopez mo nga area. Kaya mo na nga tricycle ang pinaka-kwandra sa lakyan sa mga ka-action ta? Amo siyang mode of transportation nga convenient action Rex. Bangod mo gini nga mga lugar nga wala giyaga ng serbisyohan sang pampubliko nga sa lakyan. Rason nga sa Councilor Ramos hindi pwede maka-operate dira ang bitaw o kon kapulisan nga dakpo nila ang mga nagabiyahe dira sang tricycle sa may Banga Cori Tubtob Lopez East bangod mayara sang legal nga basihan kun nga sila ang gin-allow nga magbiyahe action except kung may mga violation sila correct action Rex ng over speeding over ang karga yes action Rex sa kon overloading kaga kung naman ko wala sa mga dokumento ang ilas ng mga tricycle since daw lisensyado action Rex sa mayara sang permit sang syudad ang mga miyembro dira sang TODA sa Bay Manga Cori. Magluwas sila sa Councilor Tindo Ramos, paigin mo, naman siya nga lugar, National Road Action Rex, pero pwede, allowed ang mga tricycle drivers nga magmaneho, ang mga sa area sang Sigasco, di ko din medyo familiar, sa may relocation site sa may Barangay Vista Alegre, Tubtob High School, sa may Granada, pwede man makabiyahe ang tricycle. At sa nga ang Burgos is a national road. Suno kay Councilor Ramos. Suno siya, wala lang ginatagan sang poder ang mga tricycle driver nga magbiyahe sa may Dalan Araneta, Lacson, Action Rex, bangod wala ini siya cover sang ordinansa nga iya gin-author sadto. With regards naman sa electronic bike o kon e-bike, sunod diri kay Konsehal Ramos, sunod siya ara na sa barangay ang trabaho action Rex sa pag-regulate siling mga electronic bike nga maneho dira sila kay makabig sa gihapon nga mga tricycle kay sunod siya ining e-bike hindi siya makabig nga hindi siya pwede bala matawag nga para siya sa public transportation. Bangod action Rex sunod siya wala mga ORCR, wala sang mga dokumento rason nga ang barangay mo siya ang natungdan nga mag-regulate sining mga nagamaneho nga mga electronic bike action Rex. Aling palayag ni City Councilor Dindo Ramos ang chairman sang Committee on Transportation. Mga national road man ang gingaan natin sa ruta, especially sa Sigasco, Bala Actiondale, no, circumferential road, national road na siya. Pero gingaan, takit itungod niya ang inang area, wala man sang ginaservisan sa mga PUJs. Di kaluluoy man atong pamuluyo, hindi sila yan maservisan sa public transportation just because yung national highway ang nilagyan nila, no? So, ang general rule sila hindi pwede ang tricycle sa national highway except kung may ordinansa tungod nga wala sang alternative mode of transportation nga nag-service sa silang area. It's a barangay ordinance, Councilor, or SP? Gid No, ng local ordinance. Local ordinance. Ini ang sa tricycle wala nga comprehensive na ordinance kita man ang nag-author, no? So that's why nga sila ang iba ni LGU gina-require pa nga may-ara sila ruta para sa tricycle. Kita yan di sa Bacolod advance na kita nilantaw ta na iya. Kung specify ta na yung ruta nila. Other than Sigasco, attorney, din pang area nga pwede mga circumferential road, halin to sa may partly sa Granada may araman na da. No, halin sa sa relocation site pakat to sa high school sa Granada kasi syempre may nag-eskwela na to. So, pwede na to sila ka-traverse. Okay. No, ang limited lang gid galing. No, limited lang gid yung mga national highway nga gila-allow naton na makaagi man ang mga pero normally dira gid sa sa Lacson wala kita lang magihatag. Sa Araneta wala kita lang magihatag. So, next portion lamang sa pagpatagag explanation ni City Councilor Dindo Ate kung mag-Lacson sila kag Araneta mag-cross dira ate bugto gidurangos nila kay way na dagin. Rex kung magtabok lang pwede pero kung mag-pick up or
magbiyahe gid bala nga from 6th Street Abbey kadto sila sa may 13th Street Action Rex. Amo na siya ang hindi pwede. Tiniyang Lacson to ang Burgos niya? Ang Burgos Action Rex hindi siya pwede like gin-explain ni Councilor Ramos sa case bala sang Barangay Villamonte. Suno siya may ang ilas ang cover lang ilas ang ordinance is within Barangay Villamonte. Tingadun kagahon ta mo di tricycle. Pwede sila may basihan para dakpon sila sang bitaw o kon pulis kagin dapat tayo sang bitaw nga magpangdakop Action Rex. Kung kagahon? Kung kagahon, kung bugto sa mga nagapangdakop kayo sulit. Ang lahi kung tulog pa bla. Ay issue Action Rex damo dira call center sa East area. Tiyan mo na siyang ginausar sa mga call center agent nga sakyan nila para hapos taxi, tricycle. O kayang PUJ, ti ko nalas do sa nga daon ni mo duty, ang sulod mo, ti do budlay pa magnita sa PUJ o kung taxi, ti. Importante lang dire ang mga tricycle nga nagabiyahe nang masaligan ha. Oh, correct. Kaya mayara nga gabiyahe tricycle, lain-lain galing biyahe niya. Mga biglang liko. Biglang liko kag daw hindi magklamo lang nga klase sang pagbiyahe ang ato man lang diri nga may may transportasyon kita especially kun kagahon na Blacksondale. Correct, Action Rex. Kag daw ka medyo dududa nagis akon driver may angkas man nga lalaki nga back driver. Nan isa pa na. Daw nang budlay ko babae ko tayo mag-event. Di paano kun iya to ya shortcoming? Joke lang na. Sige. Action Rex, sa maning balita nga nakuha na tagikan sa Bacolod City Government Center. Ang action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Action na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuan tang balita gikan sa special assignment. Supod kay Action Art Tayhupon ginaproponer nga 30,000 pesos nga bonus para sa mga empleyado sang Sirecto. Wala pa maaprubahan pero may 7,000 pesos na nga. Una, ginhatag ang kabahin lamang sang ginpirmahan sang CBA. Yari ang kaudan sa report ni Action Art Tayhupon. Action Art? Klaro, Action Rex ni Mr. Will Vinos ang taga-pamuno sang Consumer Services Division dira sa may Seneco sa din suno sa yaway sa sing ideya kon din anong basihan sa parayag ni Vice President sa Seneco Board nga si Mr. Roy Cordoba ang sa gina-claim sining bayaran na naman sa gin-decisional kon gina-proponer nga iiban kung nilaligiman maaprubahan sa NEA ang gina-proponer karon nga additional ang bonus para sa mga empleyado sa Central Negros Electric Cooperative bilang kabahin ini sang ila sining batunon man nga benepisyo. Now, sunod iya kay Mr. Will Vinos, ang klaro lang karon ngayon ay baluhan. Amo ining 7,000 pesos nga una na o kung nahatag na iya sa mga empleyado bangod nga hindi niya pwede nga mapunggan bangod kabahin ini sang gilagdaan nga collecting or bargaining agreement nila, no? Collective bargaining agreement o CBA. Tisunod diri sa kay Mr. Vinos, ang ginapropose na yan nga ginimo 30,000 nga additional ang anniversary bonus iti depende pa na agan subject pa na sa approval dito sa NEA. Ang 7,000 kuning kaso giman halimbawa kung ma-approve pa to sa uli iiban na lang to no sa sining 30,000 kung ma-approve gid man sa paraboton. Sining like ko kay idea kung ano ang mga basihan sa parehag ni Mr. Roy Cordoba kag nanong tinutuyon niya sa sining ginbuyan nga mga statement sa Radio Action Rex. Siya rin nga parehag ang pagklaro sang CSD Chief nga si Ruel Vinos. Ang 30,000 ang ginahambal sa naman sa radyo at written din sa niyang ibal. So definitely, I feel the management is still looking to the possibility na matigayo na. But anyway, wala pa na update of today. Kung kaso matigayo na kung wala, what was given to us, ang mga 7,000 lang yan. So 7,000, wala yung deduction amigo art, no? Kaga ang 7,000 nakuha pinailamon. In case matigayon, to even may nak ng 7,000, kaya ang 7,000 is based sa CBA niya. So mo lang ginayang nakuha namon as of now.
the meeting was called for by the management, was attended man by both unions. Ang ilang mga officers nag-attend man to. So actually, hindi ko yung kabalo kung ano din muno ni Vice President, kung ano ang iya tanindugan sa sila ng mga issue. No, ako na speaking up na niya kung anong kamaturan ang nakuha na gigit ng mga empleyado. Ang parayag sa CSD Head Chief na si Ruel Vinos ang kaksyon no. So tayo hupo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you, Akson Artay Hopon, balita gikan sa Special Assignments. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Akson Art, dalas-dason tang balita ni Akson Alvin Graba sa patrol. May kangtanan sa duwa ka mga foreign vessels na, mga cargo vessels, nagabot sa baybayon sa Bacolod. Di mga crew ni isang barko, wala pagin panugutan nga magdungka sa Bredco, suno sa Bureau of Quarantine. Bangod on the process pa ang pag-quarantine sa mga personnel drin. Yari ang kaundan sa report ni Akson Alvin Graba sa patrol. Akson Alvin. Aksyon Rex ging kumpirmar ni Dr. Sebastian Tabuga ang station chief sa Bureau of Quarantine diri sa Negros Occidental including na sa siyudad sa Bacolod nga duha ka mga foreign cargo vessels ang nag-aabot na sa coastal waters sa siyudad sa Bacolod nga karon ang korahe gyapon sa Anchorage area within sa baybayon sa siyudad sa Bacolod. Ini amo ang unang nga nag-abot ang MB UV o Unicorn Bravo nga may 19 ka mga cruise kag ang ining MB Catherine nga may 25 ka mga cruise nga lunsay mga Vietnamese. Ining MB Catherine Action Rex ang naghalin sa Nison Port sa Vietnam. Ang unod sini mga semento ang unod sa barko. Nausunod diri kay Tabuga nga sini nga aga Action Rex una yang usisa katuan kag ginusisa ang mga cruise ang MV Catherine gamit ining tugboat gamit nagpadulong dito sa lugar sa may Anchorage area kaging gamit man ang ining thermal scanner kag diri suno siya nakita nga normal lamang ang physical nga sitwasyon sining 25 ka mga cruise sa diin ang body temperature paagi sa thermal scanner nakita between 32 to 34 sa diin so sa iya normal wala man sa may ginaubo kag wala man sang may ginasipon dugang pagida diri ni Tabuga nga buwas nga adlaw natalana naman nga iya pagausisaon ining mga cruise naman sang MB Unicorn Bravo sa diin ang unod sini sang barko ang abono and as to sa disposisyon suno siya still Congid Action Rex nga wala nila ginapahanugutan ining mga barko nga ano ni nga mga barko na ining mga barko MB Unicorn Bravo kag MB oo yes Action Rex pila ning karga karga sini Action Rex sa mga cruise nila 19 pila ding Malaysiano Myanmar oo apat ka Myanmar plus 15 ka mga taga China Chinoy Chino Action Rex no while ang Catherine 25 tanan mga Vietnamese suno kay Dr. Tabuga amo ning last ni nagabot kahapon man nga nalaw Action Rex pero umni nga una yang ginkantuan and it seems nga nakita niya sa body temperature using the thermal scanner between mga 32 to 34 ang body temperature. Atong unang ano to ganing nga invito? Unicorn wala pa niya magkantuan. Buwas na talana ang iya sinigin talana sini nga buwas iya naman pagausisaon nining mga 19 ka mga cruise Action Rex. Diin suno sa iya. Pero atong una negative to? Negative Action Rex so far pero wala man gyapon pahanugutan Action Rex nga magdungka sa international port sa along Bredco Port area Action Rex samtang wala pa natapos ang mga requirements kaangay sining 14 days quarantine period pero if in case kin man suno sa iya nga maka-angkor
kuan sila magdungka sa international port. Ang pulisiya dapat ipatuman. Number 1 diri nga ang mga crew sang barko hindi pwede magpanaog sa pier. Only matinar lamang sila dira sa barko kag ang pag-ausaron kung ang kada barko may mga crane operators na gamit man ang ila sa mga crane, pwede na ipanaog ang ining mga semento kag abono sa Nuseya paagi sa crane. Ang crane operator mag-usar sini kag i-transfer abi sa isa ka truck dalon sa isa ka bodega, pero dapat sundon gid ang ining ginatawag nila Action Rex nga precautionary measure sa diin dapat nagka-usar sila sang ila sini nga mga protective gear, may gloves kag may ara man mask kag iban pa nga mga protective gear. Action Rex ari ang pahayag ni Dr. Tabuga. Ang una mo palang nasaka subong sir, ang Catherine. Pero ang MP Unicorn Bravo, nasaka na sir, why pa? Why pa. Sir, how was the result sa MP Catherine? So far, ang aton nga pag-check sa mga which is may distansya. Kaya distansya na ko, dadala ko sa nga thermal scanner. Ang range sila mga 10 meters pwede. Pero usually, mga 5 meters ang distance ko kagina sa ila. So, upon checking sang ilang temperature daw, araman sila sa normal nga range, no? Nag-range sila between 34, 32 mga temperature. And makita mo man sa ila physical, daw healthy man ang tanan nga mga crew. Ano ang karon ang disposisyon sa Bureau of Quarantine in relation sini sa duha ka mga barko nga yari diri subong sa aton? In-advise ang port operator, like ang CREDCO, nga ang tanan nga precautionary measures isundon gid, no? Naka-surgical mask, naka-gloves, naka-goggles, tapos kon mag-moist na nang ilang nga mask, kag ang gloves nila mailis gid ay instructionan to na islan kay hindi niya pwede nga medyo basa na siya sigihon pabla. Aksyon na Rex ang pahayag ni Dr. Kabuga. Balita sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Last 12:35 na nga oras. Pilit gid siya ho. Anong manamit sa pilit ni man? Ay, hindi mayo daligid lang ha kay gina-adjust. Salamat gid Aksyon Alvin Graba ha. Balita gikan sa patrol, no? Wa jud. Sige. Sa mga kaaksyon ta dira nay ho, antes ang dugang pang mga reports mga kaaksyon may tisi ang paragid sa inyo mga kaaksyon namon sa kangina, no? May tisi para sa immunity booster ta, alkaline base nga vitamin C ini. Pampabakod sa aton immunity booster, no? Padula sang ubo, kataro, sipon, kag ano pa dira, may tisi lang ang katapat sini, no? Tinawan ta sa pagtumar sini. Kag isa pagid Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus Herbal Capsule nagatunaw ni sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta. Hubag, cyst, tumor, goiter, kag iban pa. Santon Plus Herbal Capsule, mga kaksyon ang aton gamiton, no? Wala ka nang hahanapin pa. Santon Plus Herbal Capsule kag may tisi. Mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Magpadala kamo mensahe o kung sarang man kamo mag-order dira kay may maatipan gid sa inyo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Las 12:37 na nga aton oras. Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo hausan, lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307.
May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Barago, pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay, ma-unload, makadali mga ka-aksyon. May lang nga pag-monitor kay Joven Palay Dilocanog, mayong udto Idol Rex, monitor di sa imo sa Hacienda Yulo Tugis, Hinigaran. Amo na dang mayo na. Thank you, gid Joven Palay Dilocanog. Kay Ophelia Arce, may lang nga pag-pamati kay Madam Ophelia Galino Arce, Galero Arce. Watching live, happy lunchtime sa mga empleyado. Employees always monitor sa program mo Silver Dragon Project site with Project Engineer FedEx Veliatora. Upod sa ila Dante kag Agapito, mga driver yada kag kay Toto Carl kag sa staff niya. Ayos, dagang salamat. Salamat sige. Kay Nining Abiliarong, may lang pag-monitor. Kay Efren Hinubia, may lang pag-monitor dira sa Tanduay Warehouse to Chong Loloy, Noel Cesar Paul, kagangamon nga gwardiya si Max. Halin sa kay Efren Hinubia. Thank you so much. Kay paring Fiding Pilisario, kay paring Binji Pilisario, dira sa Manila, salamat gid sa pag-monitor by Facebook page. And sa kay Kapchad Feria, kay Kagawad Jofred sa Panta, may lang pag-monitor, no? And sa kay Jomong Caltorilla, kay Madam Jocelyn Aruz, may lang pag-monitor dira sa Hong Kong, ga-monitor si Madam Jocelyn Aruz. And Ivy Zaragoza Villarin, may lang pag-monitora kay Papa Smooth Mama Marlene kag Nong Elmer Gonzalo. Mikik nga permigid ga pamati kagang wala naumpawan sa iya hangover kag siya gid ni ang pinakagwapo di sa La Carlota nga si Clamon. Ayos. Kay Neron, may lang pag-monitor Neron. Kay GR Mainit Rihon, may lang pag-monitor man kay Rona Rihida Trava, ga-monitor si Tatay Tidi Riheda. May lang pag-monitor dira sa Banwasang Dulid, no? Kay Rona Rihida Trava. Kay Kagawad Imbong Jocampo sa Maaw, Madam Gian Resisio, may lang pag-monitor Aldrin Limaco, may lang pag-monitor dira sa Ninas Rose, Toto Aldrin Limaco, kay Mrs. niya dira. Kay ni Joanning, may lang pag-monitor sa Balayan Rabosa and Jugas family. Ayos. And Tahom, ikaw ni Gali, perti si Tahom ba? Lain na ngalan mo, ha? Kay Jonalyn Sibalia Pinida, may lang pag-monitor Jonalyn Sibalia Pinida. Kay Ryan Hilasio Holiesa, may lang pag-monitor kay Luluya Gabriel sa Banwasang Moises Padilla. Kay Rosalie Cabotsilio, may lang pag-monitor. And sa Iloya nga si Julia Campos, ang barangay Ilopez, salin sa Bata iya si Edwin Campo. Ayos. Kay Gerald Babaw, may lang pag-monitor. Kay Raymar Hicano Haliasgo, may lang pag-monitor sa Sitio Lupa, barangay Sagang, La Castillana. Raymar Hicano Haliasgo. Kay Fina Yaon, monitor siya from Riyadh. May lang pag-monitor. Kay Fina Yaon. Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor and Saludares family sa Pontevedra. Kay Bia Jonathan, kay Valencia Kinet, may lang pag-monitor Valencia Kinet. Kay Lunila Tarosan, may lang pag-monitor. Kay Maria Los Grijaldo Macunat,
And Fred Ninya, may lang nga pag-monitor. Ayos, dagang salamat gid sa inyo sining pagpakigopod. Kaya Lucia Flores, may lang nga pag-monitor from Sydney, Australia. Sa kay Loisa Flores, watching from Sydney, Australia. Ayos, dagang salamat gid. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:43 ang aton oras. Daligid lang ha, standby mga ka-aksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tinugsan probinsya, kamatuuran, ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:53. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita Banat.
Banak Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita dre sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:54 ng aton oras. Kadtuan tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa do kadamo sa mga balita kag guni-guni subungaga no sa Bacolod City Police Office. Karon nga agad sa isa ka bulutuan man sa Subaghon, may lalaki man nga ginbuno, ang suspect na dakpan man. Ay, pwede. Pero 15 ka mga pulis na destino sa BCPO headquarters pasado sa body mass index matapos ginpatigayon ang inspection. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Aksyon Rex Peregrino. Ayun, di purma. Hindi ano. Gutok ang dalan, no? Gutok ang dalan, subong. Oh yes, Aksyon Rex. Ang partito sa estudyante, naging bulog na tipon pa ni Police Inspector Junito Pastrana. Ang ugang nga detalis na kay gitawag ko sa Bagulangit. Sa niya ginahulat-hulat ko pang investigador ko na mag-feedback sa ako sa kompleto sila nga detalye, no? Ang partito sa shopping, Aksyon Rex, negative to, Sa shopping man? Ato ba nagpihipo sa... Negative to? Negative to. Tawagan ko si Chief of Police. Why sir, negative. Why niya, bilo ko nga adlaw, halin kagabi, hasta ka nagkagahon. Hindi nito yung nakuha iya? Ate, basi ko sa Radyo Puwak. Ayun, di purma. Naghinapin pa sa talulaw. Gani nga. Ito, sila nga, kung si Mayara niya wala, in-check nila to. Negative, ito Nung matagdag, magaling Chief of Police niya, ha? Wala siya? Oo. Biluguling nga gabi sa kagahon. Basi ko nagtalang to sa? Basi nagtalang siguro. Pero wala, negative Aksyon Rex, okay. Ang importante nga na double check ta. Importante. Ang importante na, no? Because ang importante is importante gito. Ayun, di purma. Wala naman. Ano wala na? Waya. Kaya sila nga, taga Victorias Dagliho. May lang ang pag-monitor sa kay Arnel Alegre sa Victorias. Kagang gwapo nila ko nung mayor. Si Wantan? Si Wantan Palangka. Halin sa kay Nailizor Asnala ang panamyaw. Ba, ito ginatami lagi si Mia. Guro may hapla sa ay. Mayara, guro. Basta nga mahamo na may ara na mo. Basta magtamyaw. Magtamyaw mo na may ara. Tingaway wandi ka to pa. Ate kayo wala pa mo. Ayun, di purma. Ayun. Jopred. Kay Kapchada, may hapon da. Aras lang, monitor sila. Good. Mga nang mayo, mag-monitor ka mo sa number 1 program, no? Alaban why naman sila monitoron ng iban mo? Parang mangin sikat ba mo, no? Ang monitor gani sa piyakway ko na ginapang basa din. Ayun, di purma. Nano nga sa ilo ka pa imo yung nga rin kalipayan mo. Sa ilo ka to sa iba naman nga. Tapos sa ilo ka naman di. Daw lumpat daw tibakla kay mo. Kung permanente. Oo man. Nano nga maglukso-lukso pa nga nanong kwao mo to sa piyak man. Nung kwao mo to sa piyak, nung kwao mo to man. Direya may kwaon ka pa.
Makayuhom ka pa. Makakadlaw ka pa. Wala ka bagay, Ang way ko ano? digin pangbasa nga mga text ko na, basahan ko na sa piyak. Ang munang way ko digin pangbasa din. Bala na da sila. Kasuplado. Ako pa iya. Kaya kita da. Ayo di purma. No, uya ba ba? Porte pa mira mo subong, no? Sila kay mo subong. Ha? Imo subong. Subong. Lapit na lang Biyernes. Lapit na lang Biyernes. Kung sa bagay, no? Pizza 28. 28, Biyernes na, no? Te, 29, Sabado na. Oy, oo, correct, Rex, no? Mala nga pag-monitor da kay, kuha na? Kay Doc Ramela. Ayo di purma. Amo na lang tirada, Rex, siya dala taya. Kay dirayang mayong balita, no? Oo. Huwag kita kasila sa ilo. Si No Joel Hagurino narapat taparan ni Guru ay ga monitor sa Abu Dhabi monitor subong si Tari Benedict Intuna mayo maning isa ni kay way manilukso-lukso. Sa una lukso-lukso man sa mo. Subong ga permanente na sa subong ga pabatsyag sa dayo no. Amo na yato Benedict. Yati ano da aton da? Kay hindi ka na to sa piyakta to Benedict. Hindi ka na to. Okay, dito. Ayo di purma. Dito ka na halin, dito ka pagid masaylo. Ano na da? Hello? Nawagtang sao? Nawala siya. Basi kung nawala na tong iyang bala to, sa piyak sa hunghungan, action hands. Nawagtang siya. Si Mary Jane Saludares lang niya, tsaktogid action rex sa mugani man. Tsaktogid na iya. Wala malis siya. Pero tingaton-aton lang. Ayo. Balikan ta si Action Eric Magbanwang inautod siya. Action Radio Philippine Standard Time launa imponto. Action Eric. Oh yes, Action Eric. Ayo di purma. Hindi amo. Go na kwata dito no. Nadula ka kuno siling ni Nonoy Taunes kay nadula gid siya. No, no, price ako no. Because our communication is lack of power. Energy. Ayo di purma. Power and power. Money. Power and money. Nano na ning pulis ni, 15 ka pulis nga na destino, din isla na destino before how? Good news is na kay 90%, ining 15 ka pulis, na destino na di sa quarters sa nga BCPO. Kay ini sila na 15 mga matambok, actually. Mano? Matambok. Matambok? Matambok sila Obis ba? Obis. Obis matambok. Gali. Kaya may ara kita nga programa, PNP nga Body Mass Index. Ang tanan nga obis, ang tanan nga niwa nga pulis, kinanglan balansi ang lawas. Hindi mo sa tambok, hindi mo sa niwang. Siling ni Para Kap, nga makagiyo. siling ni Kap Joffrey, siling nga saylo monitor na, hadlok na tirahon, guro. Laban eh. Laban ni kay... Laban na yung kagawad. Saylo mo. Sana sa Espiritu Santo nila. Oo. Tinanong ni... Pero di yung pulis Oo. Kay ang pulis ni nabuhinan sila Action Rex, mga 2 kilo. Ang bugat. Oo, 2 kilo. Ang nabuhi sila bugat. Siling ni Police Lieutenant Colonel Mr. Liada, ang operation chief sa DCPO, na 90% pasado ining 15 sa body mass index nga sabihin ang baligiting team dahil sa aga nagabot dire sa DCPO led by Police Lieutenant Colonel Labis Camdas, ang Regional Learning and Doctrine Development Division sa Police Regional Office 6. Sila ni Police Lieutenant Colonel Lalister Liada na bypass Action Rex mabalik ining validation team agad na i-monitor liwat ining 15 kung bala ma-reduce pagin nila ang dugang nga 2 ka kilo nga nabuhin sa ila sini nga kabugaton Action Rex.
Gumatian tang palayag ni Police Lieutenant Colonel Lister Yada, ang Operation Chief Operation Branch sa Bacolod City Police Office sa interview sa Aksyon Radio. Ari ang aton nga validating team sa National General Office. Kintas kita na ni sa Regional Director para mag-monitor sa status sa body mass index ang individual personnel natin. So, based sa isang data kaina, at least for the PCPO, we have 90% sa atong personnel nga in the office level, nag-reduce ang ilang weight of at least 2 kilo. So, with that, engine tayo makita ng regional validating team. At least, may kinayang 90% reduction sa atong personal nga under sa office category. So, this is something na continuous in this way. And we are expecting for this coming March, maybe may makita sa validating team to monitor again kung how far to get ang atong reduction. So, kaya na ang atong inspector, nag-remind na sa atong personal nga for every personnel, dapat i-supervise din nila ang mga diet at the same time, mga exercise. Kahit kung nag-diet ka tuod, kung kulang ka sa exercise, hindi man sa physical, no? Kung nag-going kung semana, kung baliskan man, kung exercise ka lang, wala diet, kaya mag-diet ka o todo. So, ang weight, hindi mag-diet ma-maintain. So, sa responsible ni Police Lieutenant Colonel Ariel Ocon ni Lister Yada, ang Chief sa Operations Branch sa Bacolod, PNP. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, oras sa aksyon, Aksyon Eric Magparo, report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office kay Raymond Alarcon sa GAL-GR. Ay, Junior, gali ga-monitor siya. Wala nga pag-monitor pa rin niya Raymond Alarcon sa GAL Jr. Kay Joan Mill na sa Victorina Heights. Wala nga pag-monitor. Kantuan tang balita gikan sa Kapitolyo, naka-standby si Aksyon Marlon Hinovia. Public hearing angot sa pagtinlo sa mga suba sa Ibi Magalona. Ginpatigayon subong nga adlaw. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo. Sa din siya magi sa piyak sa nga linya maagi. Aksyon na hands. Kaya tutusa sa banwas ang Ibi Magalona mo. Ari gurong imo nga komunikasyon sa akon diyo. Tabok din siya sa akon dayon mo. Sa mga ka-aksyon ta, standby sa report ni Aksyon Marlon Hinovia, Santon Plaza Herbal Coffee Mix, sana yung aton sining e-coffee. Katulad sining ginatag ni Aksyon Joe Marisaco, no? Linya imo ni Sir. Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Ayogid para sa bugos nga pamilya kag bugos nga barkada. Naga-relax ang paminsaron mo, wala pa nagakurog-kurog ang imo sining alawas kag indi acidic mga ka-aksyon. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Isa pagid ka produkto Santon Plus Herbal Soap ang pampakinis sang aton sining kutis. Pampaputia sang aton sining kutis. Wala gadulas ang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag ang baho nga ilog na pahumuton niya sining. Santon Plus Herbal Soap mga ka-aksyon kag Santon Plus Herbal Coffee Mix mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kon drugstore sa inyo sining lugar kag sarang man mabakal na online kag pwede man ka pa-deliver sa inyo sining puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page magpadala lang mensahe dira sa Facebook page sang Kalusuganyan. Kantuan ng balita ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Banwas ang Ibi Magalona. Aksyon Mar.
Aksyon Rex, while lamang madugay natapos ang ginpatigaan nga public hearing diri sa may Marañon Hall sa munisipyo sa Banwa sang Ibi Magalona, nga gintabungan sang mga public officials sang Banwa, barangay officials, kaga nagkalain-lain nga mga stakeholders. Public hearing ini may kaantanan sa iga-implementar nga pagtinlo sang tatlo ka mga dalagko nga suba sa Banwa, ang suba sang Malugo, Madalag, kag Imbang. Nagasakop ini sang barangay, o kung amo ini ang suba, masamig kina lontaran sang baha, bisan lutay lang ulan, kay bangod tuman na kadamo sang lutak, kag tuman naman kadamo sang basura. Nagaresulta ini sang pagbaha sa mga barangay sang Latasan, Tuburan, Tumungtong, Jahit, Madalag, Bantaangan, Batya, Alicante, kag barangay Pasil, Bali, Siyam, Tanan, ka mga flood-prone barangays ang katapituan. Ini nga proyekto Action Rex, ikatatlo ini nga patigayunon sa Pugos nga Pilipinas. Proyekto ini sang gobyerno nasyonal. Waay di sang gastuhon missing ko ang provincial government, ang local government, kag ang national government. Kay public-private partnership ini sa Action Rex. Ang private company nga magapatigayon suri among First Teradiv Corporation kag ang JO Alto. Ang matabo nga sa presentasyon kay na ginpakita sa mga nagtambong sa hearing kung paano patigayonon ang pagtinlo sa suba. Mayara sila Action Rex ang barko na gamiton, kag ang barko hindi mo silingon nga mausoy sa suba, kundi mas standby lang sa isa ka area, kag ang mausoy sa suba ya mo lang ang serving nga tubo nga suyopon ining mga turulumpok ng lutak kag basura. So ining matipon nila nga may extract nila abi nga lutak, siyempre may duta, amo ning ilas ni nga ibaligya pagitaan nila ni buyer sa ginapatigayon nga reclamation project dito sa Metro Manila. Amo ni ang bayad sa kaning nga private company. Naglawig-lawig nagsolusingki kay na ang diskusyon direct naman sa open forum gidla. Nakasentro ang palamangkotan doon kung una din ginudahan nga ba si mining or mina ang patigayon ka manti ma-extract sang duta sa suba mo. So ganang explicar man nga hindi ini mina kundi nabase ini Action Rex sa ginisyo nga administrative order sang DENR. Nagligan lamang nga bulan sang Enero subong nga 2020, Administrative Order number 1 series of 2020 nagasiling rationalizing dredging activities in heavily silted channels within Negros Occidental. Malawig-lawig ang diskusyon ito start mo ni karon kay may guidelines kag plano nga dapat sundon ining private company sa patingayon ng kaning proyekto. Ari dari si Mayor Marvin Malacon, ari man dari si Board Member Andrew Montelibano nga among chairman man sang Committee on Environment sa Sangguni ang Panlalawigan. Dugang nga balita ang sini karon sa Action Reports Afternoon Edition. Reporting live gikan sa Banwa sang EB Magalona para sa Action BBP, Action Malang Hidaboya. Una sa balita sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia. Balita gikan sa Banwa sang Ibi Magalona. May lang pag-monitor kay paring John Mateo Katakata Vinieves. Nag-monitor sa siningaw do diri sa pagpangalagad sa Action BBB. Kag kay Jim Montalvo. May lang pag-monitor kay Jim Montalvo kag kay Inday Cindy Montalvo. May lang pag-monitor. Sige,
din siya subong. Tarikoy, John Mateo Katakata Binieves. Wala nga pag-monitora. Ayos. Kay Sir Armando Cabiles, Sir Armando Cabiles, kay Maria Los Grijaldo Macuna. Kantuan tanay balita, gikan sa aton sining nga mga outside mga correspondents ta. Dali lang unahon tanay report ni Action Roger Gotib angot sa sining natabo man sa banwasang Manaplaho. Na aksidente maning magamay ni. Yari ang report ni Action Roger Gotib sa banwasang Manapla. Action Rex na hospital karon ang mag-amay nga sa riin ini sila ang ginbungguan sa isa ka tracking natabo ang insidente sa bahin sang Hacienda Lourdes sa Banwa sa Manapla mga alas 7:45 kontak na siligid lamang aga raw ang report sa sini Action Rex sa sariin ang pariho man nga nagapadalagan sa direksyon ang tracking kag ang isa ka single motorcycle na sakay diri ang mag-amay nga karon confined sa hospital. Suro sa report ang mga biktima gikilala ini sakay Glenn Veronio e Villarosa 34 anyos sa edad at bata sila nga 7 anyos nga si Chanel Veronio e Casio 7 anyos sa edad. Suro sa report, ini sila ang nabungguan sa isa ka-tracking ang ginamaniho naman ni Romeo Marcial e Montimon, 66 anyos kang residente ining driver sang barangay Bagsaysay diri sa siyudad sa Cadiz, samtang ini naman ang mag-amay nga biktima, residente sa Racinta Gaston sa barangay Pontamisa, Manapla Negros Occidental. Suro sa report nga ara naman karon sa custody sa Manapla PNP ang driver kag ang tracking ang natigayon naman nga ma-impound sa mga police station. Suno sa payag naman ni Police Captain Jeric Bermudez sa aton sining interview. Kanina 7:45 sa aga, kanina lang agad sa National Highway, Hacienda Lourdes, Punta Mesa, Manapla. Sa confirmation lang, upod sa kay Police Senior o Police Captain Jeric Bermudez ang hepe sa Balwa sa Manapla. Parahin pa karoon ginabulong sa bahin sang hospital Siyudad sa Bacolod sa transfer ang mag-amay sa sining aksidente. Report gikan sa Siyudad sa Cadiz, report ini sa Balwa sa Manapla. Una sa balita, una sa aksyon, ini si Action Roger Gutib report sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Roger Gotib. Balita gikan sa Siyudad sang Cadiz. Matapos ang balita ni Action Roger, kadtuan tanay balita ni Action Percival Villamor. 5 ka mga barangay sa banwasang Valladolid na tala nang i-deklarar nga drug-free. Ayaw man kung matigayon. Yari ang kauna sang report ni Action Percival Villamor gikan sa banwasang Valladolid. Pers? Yes, Action Rex, ang Valladolid Negros Occidental ang nag-apply sa violation sa drug-free sa aton PNP sa pagpamuno ni Police Captain Joseph D. Catonina, Chief of Police sa Banwa sa Valladolid. Ini nga pag-apply sa validation for drug-free sa 5 ka barangay ginasuportahan ini ni Honorable Bubot na Marvalles. Ini siya nag-apply sa kagi-conduct sa CBRP ang mga PWODs sa mga barangay. Ang barangay dire nga 5 amo nag-apply, amo ang Paluma, Ginturilan, Ayungon, Alihis kag ang Bayabas. Ari ang porsyon sa tingog o kung sa interview naton sa kay Police Captain Joseph D. Catonina. Magdadero sa aton nga PDEA Negros Occidental, magkakandak dito sa ginatawag Regional Oversight Committee Drug Validation sa Regional Office ng PDEA. So, post dito sa aga,
ginatawag nga COC. That confirmation po that these following barangays nga in-applyan naman sa ginatawag nga barangay drug clearing program. So, hopefully, this barangay, matugangan ang isa natin ka barangay nga lately nga na cleared na last year sa November. So, mo dito ang barangay Duldol. So, kapalo ini ang subong nga 5 ka barangay nga gin-applyan natin ang mga ginatawag barangay sang Paluma, Bayabas, Ginturilan, Ayungon, kag Alihis. So that 5 ka barangay nga that barangay ang aton ginatawag nga mga PWODs, person who use drugs, lately ang ginatawag pala naton nga mga drug surrenderies. So with our efforts sa aton nga barangay officials man kag in coordination kag support sa aton nga municipal mayor, Honorable Mayor Bibot Miraballes. So naganda kita ginatawag nga si PRP. So mo ato ang tingog ni Police Captain Joseph D. Katunina nag-preparar na sa mga papilis nga igadalon sa regional office sang PDEA agod sa pag-apply sang ginatawag nga validation sang drug cleared nga mga barangay. Report live gikan diri sa Banwa sang Valladolid, Negros Occidental para sa BBB program una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon salamat gid Aksyon Percival Villamor. May lang pag-monitor kay Albert Sanz nagapamati subong nga udto na kitaan ko ang ngalan niya, Albert Sanz. Kay Toto Albert Sanz. May lang pag-monitor. Hindi siya subong sa Talisay kung sa Bacolod, no? Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 20 na nga oras. Sa mga kaaksyon ta dira sa Anton Plus Herbal Oil, ang aton sining nga gamiton, no? Pamanyos ta kay sakit ng kalawasan, tang tuhod, ang balikawang ta, ang luko-lukuan ta, ang bugos nga lawas tang likod naton banyusan tagid sang Santon Plus Herbal Oil para siguradong sigurado kakas inang mga ginabatsyag ta sa lawas ta, no? Santon Plus Herbal Oil, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.page or sa Facebook page sang Kalusuganyan. May lang nga pag-monitor. Ayos mo, labay lang ka. Thank you, Gid Parikoy, paring Mateo Vinieves. Kwansag, labay-labay lang. Dagang salamat, Parikoy. Mayo lang ang paglabay-labay mo, Mayo lang ang biyahe mo. Sumungay ka, labay-labay ka lang. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standby. Diri sa ato sining pagpangalagad. Manumbalik ang inyo sining palatuntunan sa diligid lamang maduga. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
kopya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa 26 ang aton oras. Ari ng pinaka-bag-o kag pinaka-epektibohong herbal food supplement, ang Evergreen Herbal Capsule, no? Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sang balatian? Sobra nga sugar. Isa na dra, sobrang kalamay, tinagresulta sang diabetes. Ang diabetes ang may komplikasyon, kaangay sang pagburon sang pananawa, nagakaguba ang kidney, pagkapilas nga hindi magayo, erectile dysfunction, kag madamo pa. Sobrang kolesterol, isa manaho, ang sobrang kolesterol resulta ini sang hypertension, stroke, kag iban pa. That is why gina-recommend data sa inyo Evergreen Herbal Capsule, no? Quality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Ang mabakal ni sa mga sukin ninyong mga butika dira sa Sincere Drug Store, mabakal ina ang Evergreen Herbal Capsule sa Alfi Pharmacy sa siyudad sang Bago. Aramandira, no? Sa Bago Public Market inang Alfi Pharmacy, sa Parmasya Bago, sa Bago City Public Market, kag sa Sir John Pharmacy, Bago City Public Market manina, kag sa Banwa sang Kawayan, sa Butika Sandria, kag sa Dangkalan Drug Store. Tandaan tagi dangalan Evergreen Herbal Capsule, mga kaaksyon. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. May lang pag-monitor kay Jonaline Sibalia Pineda, no? Nag-monitor sa sining auto. Salamat sigid mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Sunod sa diniginamang badugay. Upod sa kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon.
Rex Cantong, mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,